Diyos kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang mga nagalinagumba kag kaulumol nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Action firing line. Sa mga balita, lokal ti isa ka NPA patay sa encounter kayda didto sa syudad o kon banwa sang Kawayan. Ay Action James basi maliwat mo nabutang ko na lain no. Himamaylan na. Kawayan kag may pila ka mga pumuluyo ang gin-evacuate na for the meantime para hindi madala sa sining bakbakanay sang Philippine Army kag miyembro sang NPA. Action firing line. Ang NOCPO mga kaaksyon nagpahanumdom sa mga kapulisan nga maghalong gid no kag paminsar sang madalom. Ini matapos masintensyahan ang duha ka miyembro sang Philippine Army nga mapriso sang 40 ka tuig no life sentence mga kaaksyon no 40 ka tuig kag ginpabayad pa sang 300,000 pesos sang ginatawag nga indemnity or damages mga kaaksyon. Ini sila nga duha ginatudlo among suspitsado sa pagpatay sa isa ka coordinator sang Bayan Muna kag member sang Iglesia Iglesia ni Cristo no? Mga kaaksyon sadtong 2010. Action firing line. Sa Negros nga mga balita, Negros sa government, Governor Lacson nabalaka sa palayag sang DOH nga posible nga pagsaka sang kaso ni COVID-19 sa bulan sang Mayo. Action firing line. Tapos eleksyon, no? Kag mambukal, buwas nga adlaw pagabuksan na naman. Action firing line. Mga balita diri sa Bacolod Road Construction sa pila ka mga dalanon sa syudad sa Bacolod, kabahin sang Convergence program kaupod ang DOT suno kay District Engineer Haviliana. At imaiman kay ginkuan ini, ginklaro kang iban bala nga pagpamungkal di sa mga semento sa dalanon Action James, do akuon pa sang iban nga mga politiko. Action firing line. Kuan niya, programa gid niya sang gobyerno galing nasubuan talada Action James kay kanami pabalay sang semento dayon mo nakabungkal kag isla naman ay nano ni nga mga utok sang gobyerno taman. Action firing line. Ang CHEDMA Action in Bank ginaprobahan na ang conversion sang CHMSC or amoning kuan dira sa Bong College nga Carlos no Hilado University na no diri sa aton bautik kanami no. Action firing line. Sige, ang iban nga mga balita karon may ara kita interview man karon mga kaaksyon sa isa ka banwa dira sa isa ka barangay sa banwa sang Murcia nga nagareklamo nga magkaon sila aksyonan mga kaaksyon pasensya sa nagapanihapon nagaintra ang mga langaw sa ila sining pagpamahaw, pagpaniaga kag panihapon. Action firing line. Ang langaw halin iya sa pultrihan dira ti ambot ko nakapalambot na ni sa barangay, nareklamo na ni sa barangay enong aksyon diri ni kapitan. Action firing line. May litrato ko di isend ko na Action James kay while nag-interview kita sa tagreklamo, pakita taning litrato nga hambal ko sa inyo, una pa sila dumog sa pagkaon sang sa manog kaon nga tawo. Action firing line. Hindi maluoy ang tagiya sang pultrihan. Anong mga precautions nga dapat himo na karonon tani. Are, isend ko dablaw kay imagine mo na ang sandiya naga-initom lang sila, lantawan nyo dabla kay grabe ya. Action firing line. Sige, no? Ang iban nga balita karon bantayan sa aton nga pagpangalagad kay kung may time karon ayoon ko si Action Arlo Ticar. Siya subong ang dala sang aton sa ni patrol. Hindi siya driver siyang reporter. Check naton kung nga daw hindi masaway ning mga utod ta nga nagabinaligya sa kilid sang dalan dira sa may Central Market. Action firing line. Grabe na gid kagutok dungagan pagid sa mga naga-parking nga mga salakyan. Ahay ka luluoy sang Central Market do ka lamugo gid no. Action firing line. Amo pa nang pinaka heart sang Bacolod, amo pang do kinakahigko diri sa Bacolod mga kaaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, mangnugayawon ko gamay lang ang mga balita didto sa National, didto sa Davao Oriental. Gintay og kay na sang 5.9 magnitude sang linog mga kaaksyon sa Maymanay, Davao Oriental. Nakabatsyag man sang intensity 4
ang Bislig City ho. Ang Bislig City ang hinatuan kag ang Surigao sa Surigao del Sur, no? Intensity 2 naman sa Davao City kag del Sur kag sa iban pa nga mga lugar may nakabatyagban sang intensity number 1. Action firing line. Ang pinakamaayong nga balita kay wala sang may casualties diri, way sang napilasan, way man sa mga struktura nga nagkalausdang. Action firing line. Kusog na ning 5.9 no? Ang iban nga balita mga kaaksyon, kay nasang aga sa action hotline gin-mention ko sa inyo nga ang National Disaster Risk Reduction Management Council nagpalayag nga untato na nila ang search and retrieval operations sa lugar didto sa may Baybay, Leyte kag iban pa nan ginsalanta o kon ginlaslas ni Bagyong Agaton. Action firing line. Pero ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga dapat padayonon gidlang ang search retrieval operations. Kay ti may ara pa sang 110 nga missing, no? May nagkaladula pa nga 110. Suno kay Duterte, hindi nyo pag-untati ina pangitaan nyo sa tanan nga makayan no. As long as nga may power pa hala bira. Action firing line. 172 ang patay mo, no, sa kabilugan sa bugos nga Pilipinas, labi na gid diri sa Visayas area. So didto gid may pinakadamo sa may Baybay, Leyte mga kaaksyon, no? Ang pinakadamo nga patay. Action firing line. Pero 156 to yang ila, no? 156. Suno pa kay Duterte, ang supply pagkaon sa mga biktima hindi man pag-untatan, no? Ululupod kita, suno kay Duterte ha. Siya ululupod kita sining mga biktima nga nagkaladulaan sang pamilya, nagkaladulaan sang panimalay, pangabuhian. Siya ululupod kita nga makabalik kamo sa normal nga pagpangabuhi. Action firing line. Amo ni si Duterte kung kay Action James nga kasakit maghambal, palamuyayaw, pero may mga tinaga siya iya nga makabatsyag ikaw aksyonan nga sa tagipusoon bla. Action firing line. Siya ululupod kita nga makabalik ini sila sa normal nga pangabuhi, bululigan ini sila sa gobyerno. Imagine mo na. So hindi naton gali mahambal ng isa ka tawo nga palamuyayaw, may ara sang batasan nga hindi ka manami, hindi sa tanan nga oras malain ang huna-una niya. May mga maayo man nga ginahimo. Action firing line. Pwerte no, ang isa paginto sa nasubuan ni Presidente Rodrigo Duterte, atong isa ka minor de edad nga lalaki bla, nga nakaluwas siya iya. Samtang nga ginalantaw niya, nga ginakaon, nagalunod ang iya bugos nga pamilya. Siya ya ang naluwas pero ang bilog niya nga pamilya ubos gid patay. Nagasinggitan siya nga pamilya niya ubos. Mga 9 years old pa lang ato, lalaki. Amo ni ang grabe nga igo sa dughan ni Presidente Rodrigo Duterte sa natabo sining 30 o kon 9 anyos kung di ko magsala nga nagkaluwas sining Bagyong Agaton pero bugos siya nga pamilya nagkalaubos kalamatay. Action firing line. Sige, ang iban nga balita maka-action baw. Ano man ni natabo sa akon nga idolo nga si presidential aspirant Leo de Guzman. Oo, nagpatigayon lang sang kampanya didto, kaluluoy man ni gani nga nagapapili kay ti medyo malayo gid ang numero niya sa mga surveys. Kag halata gid man nga mabudlay ini sila magdalalaog bangod sang mga higante nga enkwentro nila. Action firing line. Pero siya pa iyaan ang biktima sining pagpalupok kay inaho. Hindi lang pagpalupok nga pasalba kundi daw target gid sila iya didto sa may Quezon, Bukidnon province mga kaksyon. Ining si Leo de Guzman upod sang iya sini mga senatorial candidates mga kaksyon nga sanday Roy Cabonigro kag si David D. Angelo nagpadulong sa nasambit nga lugar agod nga kadtuon ang mga katutubo didto, mga ay tabla or mga nitibo didto sa may nasambit nga lugar sang Barangay Butong sa reklamo nila nga ang ila sini nga ancestral land ginasaklam ka ginakuha sang pila ka mga prominente nga mga personalidad sa nasambit nga lugar. Action firing line. Sang didto na si Leo de Action de Guzman, kundi nagpulong-pulong sila upod sa mga local organizers
ay hinali lang yang nga nagsinigabong. Pag sinigabong kung ilinagsanay sila hinapa, may nagkalaigo gidya nga mga local organizer sa nasambit nga lugar. Action firing line. Di may lang kung why ni nagkalamatay, bonano mga tao. Pero ato na ginaimbestigahan subong ay posible nga ang mga nagpalupok kag nagpinaniro sa ila base may ara gid iya sang kaangtanan sa pila ka mga dalagkuan nga mga tao sa nasambit nga lugar. Action firing line. Ang iban nga balita ari mga kaksyon, no? Kundi subong ang Pilipinas, ang daily rate mga kaksyon sang COVID-19 239 suno sa Department of Health nga report nagligad nga na. Action firing line. Kagabi sa Talk of the Nation, Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, ginpa-report naman si DOH Secretary nga mo si Dr. Francisco Duque III kung kumusta ang COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Suno kay Duque mga kaksyon, malinong-linong na gid man si COVID-19 because sang pila ka mga kaso nga tuman na gid man kanubo kung ikumpara mo sa tag 30,000 ang daily rates before mga kaksyon. Action firing line. I-mention ko sa inyo 239 ang bag-o ko lang na-mention sa inyo. Now, kagabi mismo ginpalayag ni Duque mga kaksyon nga mayara sa mga 14 tanan ka mga lugar diri sa pungsod Pilipinas nga nagsaka ang numero ni COVID-19 pero tuman gid lamang ka minimal, meaning tuman ka gamay ka porsyento nga pagsaka pero galing nagasaka gid. Action firing line. Wala man gin-mention kung ano ini nga mga lugar pero mga 14 ini ka mga lugar nga ginpaidalom sa alert level number 1 mga kaksyon. Now, suno ni Duque diri, siya ginapredict namon, ginapananawan namon, nga sa tunga-tunga sa bulan sang Mayo, may posibilidad nga magsaka ining nasambit iya nga kaso ni COVID-19 just because sang pila ka mga gatherings nga nagakatabo subong such as pareho sang mga kampanya, pareho sa mga religious gatherings mga kaksyon, na tipuhan pang simbahan, Action firing line. pareho sa pagginuwa sang pamilya, kag kung ano-ano na lang nga daw, may mga lugar ganito yung mga kaksyon sa Pilipinas nga ang mga tao ay nagigasuksok man iban face mask mo, na? Daw, kung sawayon mo tulukon ka pa daw, ikaw pa yung pinakamalain nga tao, kag ginsaway mo siya. Action firing line. Siya mo nang ila nga pananawan. Tida mo ang nag-react. Nga sa middle of the May pahaw, nga hindi subong kay kon kampanya man lang ang balasihan sang DOH mga kaksyon, nga wala na sang physical and social distancing nga mga utod ta kay ka mga ritubado gid man ka mga ritubada. Ang iban way na naga-face mask man, nga mo man lang pinakasimple nga health protocol ginayo sang gobyerno ta pero do ka bugat gidya sa ila. Action firing line. Pero nga apabuton pa tong Mayo, tiway kita kabalo. May mga calculation ina ang DOH mo. Anong gina-calculate nila guro? Basi ang calculator lada o kon pila sa gina-calculate nila aksyonan ang distansya sa mga inadlaw nga posible magsaka ang numero o kon may gina-calculate sila nga kon pila ang ginansya. Action firing line. Di lahog bala ng aton kung kisa daw masinag mo bla, no nga daw hindi manami, no? Anyway, sambal ko sa inyo, ano man ang gakatabo, dapat ang health protocol ta padayunon ta. Now, ang Omicron nga si XE mga kaksyon, suno sa DOH, wala pa di gihapon nakasulod sa Pilipinas. Amo ning sub ni siya sang Omicron, sub variant sang Omicron nga Omicron XE ni siya, no? Wala kasulod sa Pilipinas. Amo nang 10 times infectious the kwan ini siya mo. Grabe mag-transmit bala sa isa ka tawo nga kadasig lang. Action firing line. Sugiran ta kamo didto subong makaksyon sa pungsod China mga kaksyon. Paringan tabi si Doc Chris Action no? Didto ya sa pungsod China subong. Sekreto lang kag wala nahibalaan
sa pagkadamo sang mga nagakalamatay to subong sining COVID-19. Action firing line. May ara sang grabe kadamuon sang kaso mga kaksyon didto. Kondiin didto pa naghalin ining nasambit yang nga si COVID-19. Action firing line. Sa Hong Kong, ti ang Hong Kong kagan China kay tupaday lang nada sila. Sila lang nada. So amo na ang sitwasyon didto nila subong. Paringan ta si Doc Actionan kay gahulat siya na. Amo nang sitwasyon nila to subong kag didto gani sa iban nga pungsod sa Europe. Ang mga tawo didto nga taga Europe gid mismo dawala na gid ya iban nga pati sang COVID-19 or sila do kampante na kay ang iban wala na gid iya naga face mask. Action firing line. Ang makitaan mo didto nga naga face mask mga kaksyon, kalabanan mga foreigner. Magambal kita foreigner pareho sa aton magkadto to sila foreigner man tawag sa aton kiti langyaw kita mo. Kalabanan to mga Pinoy, no? Mga Pinoy ang naga face mask mga kaksyon. In fact, ang Pilipinas gindayaw kita sa iban nga mga pungsod, mga sobra pila ka pungsod. Gindayaw kita diri bangod sa kanubuon sang kaso ni COVID-19 mga kaksyon. Action firing line. Oo. Okay. Okay. Gindayaw kita because ang aton sa nga vaccination program diri sa pungsod Pilipinas. Hambal sa ibang nga pungsod siya nami himuon yamin modelo ang pungsod Pilipinas kon vaccination program ang paghahambalan kag kon paano nila mapanubo ang kaso ni COVID-19. Action firing line. Amo nang sitwasyon ta subong. So, diri sa Negros Occidental, may ara kita sang 8 na lang kakaso, no? Aktibo 8 ha. Sa Bacolod, do pila ka days na nga 0 man ang Bacolod mga kaksyon, no? May nagahambal siya basi wala na sila nagakwan bla, pang testing bla. Inabla pang nadula balang kwan, nadula bla si COVID-19. Pati ako doon nalipat naman lang kung tawag to connectionan, RT-PCR test, no? Basing iban ko palinong-linong na duwa ay na black. Action firing line. Pero no, sa report dako ginman niya ang bulig. Siring nasambit iya nga si bakuna kun nga nga nagnubo ang kaso ni COVID-19. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Doc Chris Sorongon ang deputy mana diri sa nagapamuno sa aton sining EOC Makaksyon sa Bacolod. Doc, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod. Pasensya sa disturbo. Yes, good evening Action Bright. Good evening sa tagpalamatit sa atong programa. Good evening Bacolod. Ang ayo lang tagamay nga reaction, Doc, ay una-una ang Bacolod subong, Doc, pilang kaso nga aktibo? May ara pa? Sa subong sini ang aton nga active cases na gid lang ara na kita sa 23 active cases. Ang iba ni sa ila naka-home isolate man lang. May 3 kita nga yara sa hospital kag may ara makita nga 3 nga yara sa aton nga quarantine facility. But kalabanan ni sa ila naka-home isolate kaya na-qualify man sila base sa aton nga advisory kag guidelines sang interagency task force naton diri sa syudad sa Bacolod. So mag-amo sina 23, anong aton sining status sina, alarming or grabe na gid kakalmante sa sitwasyon ta, Doc? At sa subong sini ang aton nga sitwasyon sa syudad sa Bacolod very stable gid no. Kay tungod yara man tagyapon sa alert level 1 ang aton nga vaccination rate taman kataas. Ang fully vaccinated naton yara kita sa 132%, almost 682,000 sa aton nga populasyon ang nabakunahan na. Ang aton hospital capacity utilization rate taman makanubo Silingon, gamay na grid sang kaso sang COVID ang na-admit sa aton mga hospital. O galing, hindi ini rason na maging kampante kita o magsali kita. Ang aton gid nga gina-remind sa pumuluyo, amo ang pagbabakuna sang booster shot, kag pabakuna sa edad 5 to 11, kag 12 to 17, kag ang pinaka-importante pagid ang aton nga pag-obserbar gid sang minimum health protocol. No, ang paggamit sang face mask, paghugas kamot, kag pag-obserbar sang physical distancing. May mga tao, Doc, nga ang iban daw inabalang paghambal may COVID pagidayhan o kon wala. Dami ara nga dako gid pagpati nga may COVID, no?
Si Dr. Francisco Duque III, ang sekretaryo sang DOH ang Pilipinas, nag-mention nga sa tunga-tunga sang Mayo may posible nga magsaka ang numero ni COVID-19. Anong may mga basihan sila, kampanya, subong nga eleksyon, mga religious gatherings, family gatherings, kag iban pa nga mga gatherings sa aton sini nga palibot, Doc. Anong sa imo nga paglantaw as diri sa Bacolod kita ba-base? Paano mahitabo ina bala, Doc, diri sa aton? Ako lang to, Action Bay, may posibilidad din na. Kay amo ina nga rason kung nga gina-intensify sa syudad sa Bacolod ang aton nga kampanya sa booster shot. Kay tungod na imo na dumduman, kalabanan sa pumuluyot nga nagpa-booster last year pa, sa bulan sa Oktubre, Nobyembre, kag Disyembre. So kung isipon ta na mga almost 6 months na ina ang interval. So base sa expert naton nga research, no, kagang expert opinion, nagambal sila nga after 6 months ang aton nga immune response, ang aton antibody level kontra COVID-19 nagamamat manubo. That's the reason why kinahanglan gid naton i-boost pataason liwat paagi sa booster dose. Now, kung hindi ta na mapataas kag masustain nga mga nubo, kag sige aton mga mass gathering, may posibilidad nga mag-mix ka ang mga may COVID nga symptomatic, ang mga wala kagi bakuna. So that will allow again COVID na magtaas na naman ang kaso nato na pwede kita mag-surge. Amo inang rason na ginaapilar tagit sa pumuluyo na magpa-booster shot, no, ang inakabataan magpabakuna, kag kinahanglan gid mag-obserbar kita permis ang minimum health protocol. Ang kampanya sa national kag lokal nagumpisa, nagliligad pagid nga mga binulan. In fact, diri sa Bacolod sang Marso puwerte nga mga campaigning diri kag thousands sang mga utod ta nagatingob-tingob plaza kundi na lang. May nagapamangkot, Doc, nga sa Mayo pa. Anong basis, abi? Aside from kampanya nga sa Mayo pa, anong pag-isip kapag pagbasa sina nga hindi sa dason nga simana? Hindi kaya ang ginanantaw nato, no? Dirito siyudad sa Bacolod, 132% sa atong pumuluyo bakunado. So, in other words, population protected kita. Ayun. So, ang pumuluyo, protektado sa mga nabakunahan. Iskan ng iban nga wala na pabakuna, protektado sila sa mga bakunado nato nga pumuluyo. Ang ginakulbaan pa lang, base bala, ang mga nagpa-booster, magnubo ng ilang antibody sa lawas nila. Amo ina ang kaagayunan na maggulpi naman masulod si COVID. Kag especially, base tungod sila, masudlan naman kita sa mga bago nga strain o bago nga variant na makalalaton. Amo ina kinahanglan ang depensa ta, hindi tagid pagpanaugon. Daw pareho na bala sa gira, ang aton nga pagbantay sa aton mga border, ginabantayan ta siguro 24/7. Amo man ang lawas ta. Pabaskugon tang aton nga immune response, pabaskugon tang aton nga lawas paagi sa pagbaton sa booster, paagi sa pagkaon sa Mayo, paagi sa pag-take ng vitamins, paagi sa pagkaon sa sakto, paagi sa pagtulog sa sakto, kagang buwing-binan ta atong bisyo sa pag-inom kapag sigarilyo para maayong lawas na. Kag hindi kita magsalig, kag hindi man ta magkadto, magamit kita permis ang face mask para sigurado ang proteksyon ta kontra COVID-19. Magwa kita na ibig sa pungsod Pilipinas, Doc, gamay lang gining pamangkot ko kay grabe to subong sa may Shanghai, China, Doko. Ang daily rates nila tag sobra naman 20,000. In fact, sang March 1 may ara sila sang 443,000 cases. Grabe na ni kadako man, Doc. Ano yan pinaka main reason siniman dito sa ila? Ati ang isa sila natural, no? Kung ilat down mo ang minimum health protocol, ilat down mo ang pagbakuna, buhi gina si COVID. Bala mo si COVID viruses niya halungan tagid ni. Once ka magpatawhay ni siya, kag magkampante kita, gulpi naman ni siya, basta may halinan siya, may transmitan siya, may kantuan siya nga host, pwede gini siya yagyapon maglafta. Amo gini nang halungan naton. Kaya mo nang natabo dito sa Shanghai, China. Nagkampante sila, nagpinagusto naman sila gathering, nagdula ng ilang mga mask, kagang ilang pagbakuna, iba wala na nagpa-booster, amo nagulpi nagtaas. Ang maayo lang din sa siyudad sa Bacolod, ang aton nga ordinansa sa minimum health protocol, iyara gyapon, kikigyapon libot sa aton task force disiplina, pero hindi na nila marapalan. That's why nag-aapilar kita sa aton tagpalamati, hindi kita magkampante, gamit kita gyapon face mask, maghugas kamot, mag-observe physical distancing ka. Nag-aayo kita.
ang aton mga mall sa SM, sa Ayala, mobile vaccines, sa Kabarangayan, kag sa Jollibee Katustaw, abri ina para magbaton sa inyo nga magpa-booster shot. No, kung may mga kumpanya dira gusto nila grupo, kadto lang kamo sa NGC, email lang kamo sa bacolod.eoc@gmail.com sa inyo request kay padalaan kamo namon sa bill para sa opisina nyo mismo, sa kumpanya nyo mismo, mabakuna ta para madugangan pagid ang proteksyon ta kontra COVID-19. Aha, sige Dok. Dira lang ko anay asta kabalo ko masako kasi matinyon. Salamat sa mga serbisyo nga nakatag kita sa information sa publiko. Mabuhay ka Dok, may gabi, God bless mo Dok. Salamat Action Boy, God bless, kag halong kita permi. Action firing line. Doc Chris Sorongon, mga kaaksyon, Deputy for Operations sang EOC sa siyudad sa Bacolod. So sa gihapon, sa iya, face mask ang pinaka-importante, gid. Social distancing, kag sila mismo, ti mga doktor ni sila, na pananaw nila ina. No? Pero hindi naton ma-disregard, kag mapahigad, or hindi naton mapugnan, rather, ang huna-huna sang publiko nga kon kaysa nagaduda na gid sa sining COVID-19. Action firing line. COVID-19 is COVID-19 virus, may ara gid man iya, no? Hindi naton mambal nga wala. Pero may ara sa mga nagamuno nga daw iban daw daka exage na ang paggamit kag pag-usar nila sining COVID-19 para sa pumuluyo. Do mo nabi. Action firing line. Silingko sige lang kay may panahon gina nga kon ginahimo gin man nila ining negosyohan abi o kun ano nga mga diskarte dira, ang Ginoo na lang ginaya magbalik sa ila pila kadlaw. Action firing line. Kung ano man ginahimo sa gobyerno, kung ano man pagduda nyo dira, hindi talangin pagdulaon. Ang aton sini nga health protocol, the only reason kung nga ang wala ka mo natapikan dira because nga nagapatuman ka mo sang hugot sa inyo sini nga personal iya nga paggwardya sa kaugalingon mga kaaksyon. Plus nga nagpabakuna. Kaya sa mga experts iya naga-mention, nagahambal nga sadtong wala pang nakapabakuna ang mga tao, grabe gid man kadamo patay. Subong kay nabakunahan na almost 80 to 90% sa population sa Pilipinas, nagkulukalma ang nagkalamatay. Action firing line. May nagahambal gani nga ti ito na bakunahan da sunod adlaw dido. Ti way takbalo sang iya sining explanation dira kung anong situation. Tinatabuan gito siya guro iya. Pero mostly sa nabakunahan, according sa aton sining mga doktor mga kaksyon, nangin kampante kag wala nakaproblema sining nasambit iya nga COVID-19. Action Brian Warden. Action firing line. Pagbalik naton karon mga kaaksyon, labuton ko gini ang reklamo sa aton sini pumuluyo sa isa ka lugar sa Banwa sang Murcia. Sa pagkalain aksyonan, maganahan ka bala magkaon nga pagbutang mo pa lang sa pagkaon nyo sa lamisa, una pa ya ang mga langaw iya dapo to kag magkinaon man. Action firing line. Imbes nga mga muyo ka pa imuya, ang pamuyayaw hindi mapugnan bangod sang grabe nga langaw nga nagahululog pa bangod sang poultry. Way ginigo balo, way galibot tagiya sang poultryhan da. Action firing line. Ang balita karon dugay pero ginendorso naton sa inyo ang Blue Terna Plus. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC station. Maayong gabi lang sa aton sining mga aktoran si Daisy Santuyo Lisaw, Evening Idol. Salamat gida. Elvira Hilugo sa Fernville, Pahanukoy, salamat gid. Daisy again Patamil Idol diri sa mga taga kasityo ko. Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota. Sige. Grabe man ang ngalan sang sityo mo na no, Dulom. Pasanagon ta na. Si Milili Oligo sang Bani Cave Araman,
si Maria Alea Marabailes Banaglorioso sang Camilla Bacolod sa Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman nga pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sini nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manginod Action Firing Line. Sige, may gabi lang sa kay naga-monitor sa aton si Jinky Dialagdon nag Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang... Kay nasang aga, ginmuno ko sa inyo, kon ginbalita ko sa inyo, ining duha ka miyembro sang Philippine Army, si dalom sang 61st Infantry Battalion, diri sa probinsya sang Negros Occidental, nga ginpamatbatan sang 40 ka tuig nga pagkapriso, kag pabayaron sang 300,000 pesos nga damages mga kaksyon. Action Firing Line. Sila amoni ang ginatudlo mga kaksyon nga tagpatay sa kay Benjamin mga kaksyon Bailes sadtong 2010 dira sa barangay Suay, syudad sang Himamaylan, no? Nga naga bulobantay ini sang salakyan ang nasambit iya nga biktima sang ini siya ang gintero sang nasambit nga mga suspitsado. Action Firing Line. So sa nagligad nga adlaw, gin pamatbatan gid sa korte ining duha ka miyembro sang Philippine Army mga kaksyon kag kay inanakuhaan taman sang reaction diri ang ginkuan taman sa reaction diri ang Bayan Muna nga grupo kay member ini sang Bayan Muna, no? Coordinator diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Tesoro sang Bayan Muna, isa ka dako nga kadalagan sa ila sini nga bahin, kay nahatagan gid man sang hustisya ang kamatayon sining nasambit iya nga si Bailes mga kaksyon, no? Sa sulod sang 12 ka tuig na
ang nakaligan. Firing line. Kag may napatay maning nga abogado nga sa Attorney Ben Ramos sang Kabankalan nga gintiro man nga ini siya nagaserbe mga kaaksyon nga abogado sa pamilya Bailes mga kaaksyon. Online sa firing line. Ambal ko kaina kuan tagid sa reaction diri ang Philippine Army agod nga ti mangin pata sa aton sini nga presentation. Sa aton nga linya, we have Major General Benedict Arevalo sang diri sang Philippine Army diri sa aton sa Western Visayas. Sir, good evening and welcome to Action Radio Bacolod. Jackson Brian Morden. Good evening. Good evening sa mga nakikinig. Good evening sa iyo, Action Brian. Pasensya sa disturbo, sir. At konting reaction lang po, sir, nitong recently nangyari na sinintensyahan yung 2 miyembro ng Philippine Army dahil daw sila yung suspect sa pagpatay sa isang coordinator ng Bayan Muna 10 na si Benjamin Bailey, sir, doon sa may Himamaylan, sir. Okay. Sa totoo lang, I'm still discussing on the details nga kasi medyo matagal-tagal na and I don't have the recent record. So, pero as far as marami pang hindi klaro sa pinagkwento na yan, ano? So, kaya ang ginagawa natin ay pinapa-research ko muna sa aking staff. At ako ng mga informasyon o mga salita, especially sa legalities, ano? So, naingat tayo sa mga binibitawan natin salita as far as the situation is concerned. So, basically naman, if nga, first, hindi ko kasi yung records nila, sundalo ba talaga sila o hindi. So, that's something I still have to confirm. Granting, for the sake of argument, mga sundalo sila, they are to be soldiers, at may nagawa silang violation ng ating batas, kadaan yan sa proseso ng batas. Ayun. At as of now, hindi natin inaantala ang batas na gumulong, ano? So, kaya nga yung decision na yan, kung sakali man, totoo yan, final na ba yan o hindi pa, ay kaya natin. Kasi kung ang level na yan, regional trial court pa lang, hindi pa yan final. Kasi pa yan dadaanan. At hindi natin masasabing reasonable doubt na sila na nga ang kumatay or sila na talaga ang involved. So these are the things na ako rin ngayon dahil nga sabi ko, ang hirap maghagilap ng records ng 12 years ago. No? At hindi naman ganun klaro din yung ating information sa kanila. Pero kung ganyan, basic naman sa mga ating kasundaluhan yan, meron nagkakamali, hindi natin kukuntintihin. It is not the path of the organization to harm any civilians. That's very clear. We do not have kinds of orders. So yan ang importanteng ipaparating natin sa ating mga units ngayon, ano? O if talagang nagkasala yan at dumadaan sa proseso. Sabi ko nga, in final, as far as I concern, yun lang ang nai-report sa akin sa regional trial court pa yan. So yung mga proseso pa yan dadaanan. So aabot pa ba yan sa Court of Appeal, sa Supreme Court, hintayin pa rin natin. So importante ngayon, gumugulit so tayo naman rumirespeto sa rule of law. Yes. So hindi naman natin pwedeng i-discuss at pag walang bahala ang umiiral sa ating bayan. So the conclusions that we can draw from that is mere speculation at this point. Considering nga na hindi pa yan final Yes. Paano kung husgahan natin sila ngayon tapos napunta sa Court of Appeal or Supreme Court, hindi pala. Di ba babalik sa atin ang anumang spekulasyon, akusasyon na ating binibitawan. So yun muna ang aking dito, kaya sinasabi ko maingat tayo. Ako rin mga tanong pa rin ako tungkol sa kaso at dapat ko rin at kailangan din akong kumonsulta sa aming judge advocate
general para maintindihan nga kung ano talaga nangyayari dyan. Aha. Tayo pwede na lang magbitaw ng salita considering these are already legal matters. Hindi naman tayo abogado. Yes, Hindi naman tayo nagmamagaling dyan. Kaya sabi ko, dahil ang ating mga informasyon na pwedeng iba to at ipaalam sa ating mga kababayan. Pero yun nga, tulad ng sabi ko, I don't think that is already final as a judgment. So, hihintayin pa natin ang talagang pagdulong pa ng ating batas. Kung sakaling mapapatunayan na guilty, kung sila nga ba ay sundalo or kung sila nga ba ay guilty. May mga pagkakamali sa proseso na dapat itama. Ayun pa rin sa mga susunod na kabanata ng kwento na yan. Okay. So as of now, conclusions, wala pa tayong makukuha ang conclusions dyan. Otherwise, it will be premature on our part to conclude something. So the fact is, yung sinasabi nila nandyan, nasa kamay na ng batas. At hintayin natin gumulong. Sir, if in case, sir, no, kahit kayo dyan, sinabi nyo po, hindi pa tayo sigurado kung mga sundalo bang dalawang ito, pero nasabi dito sa order resolution na under daw, miyembro ng 61st Infantry Battalion. If in case na member talaga sila ng Philippine Army, we don't know yet pa sa ano, kasi kayo dyan na ganyan din. Sir, ito ba'y makakasira ba sa imahe ng Philippine Army if in case na sila talaga? Siyempre meron yung epekto sa atin, pero matagal na rin yan eh. 2010. Yung ano natin dyan is we can do any propaganda about it. Yun lang yun. Pero sabi ko nga, until it is final, yung ating conclusions are just temporary conclusions. Hindi pa talaga it will just be an assessment and ano pa lang natin yan. Kumbaga may pagkakuro-kuro pa lang tayo dyan. Pwede na lang ng propaganda, pero it will not generalize the whole army or the whole armed forces because we have our own track record to to show them. So yung mga ganyan naman natin na kung sakali man may nagkakamali sa atin, kaya nga tayong nadi-discharge, marami tayong nakakasuhan na sundalo, hindi po natin kukuntintin yan. At kung nagkamali man yung husgado sa kanila, bakit natin ang husgado ang gagawa ng corrective measures dyan. So, yun lang sa atin dyan. Kung sakali man, for the sake of argument and for sa ating discussion, kung sakali man sila ay sundalo, ay hindi po natin yan kinukonsinte. At pero as of now, sinasabi natin, hindi pa final ang lahat. Mahirap tayong magkondena, maghusga hanggat hindi pa final. So, yun ang natin sa mga susunod na kabanata ng kwento na ito. I see. Kasi sir, ano bang ma-advise natin, although hindi pa tayo, ikaw mismo hindi pa sigurado, ano bang ma-advise natin dyan sa Philippine Army? Because itong bayan muna talaga nagsabi na biktima talaga yung namatay sa tinatawag niya extrajudicial killings, and then the suspects talagang gobyerno. Ano bang ma-advise natin dyan sa mga tauhan pa sir? Until it's final, ngayon, hindi pa yung final na mga kuro-kuro nila, no? Sige, Sabi ko nga, gano'n naman ako natin until it's final. At ayun na magsasabi sa atin. Ano talaga. Kasi we can speculate, we can make propaganda. Madali yun. Pero ang katotohanan, matagal nga rin natin makakamtan yan. 12 years. 12 years, So, kung sakali man nagkasala, hindi po natin kinukonsinti yan. At kung hindi naman sila nagkasala, ang batas din ang gagawa ng paraan para ang kanilang kalagayan ay mapabuti. So, alam naman natin yung mga grupo na yun. What do you expect from them? Praise government? Did they ever praise the government? And wala naman yun eh. Never naman nilang ipupurihin lahat yan, hinahanap nila kamalian ng ating gobyerno. At tayo, mulat na mga tao sa mga ganyan grupo, hindi na natin na kailangan pagdebatihan at pag-awayan. At yun lang ating dyan, whatever that, sabi ko nga, it is not yet final, whether sundalo ba sila,
We will find out in the future proceedings. Kung sundalo sila, hindi natin intindihin. At kung sila naman ay walang sala, ay sana po ay maitama rin ang kanilang kondisyon ng ating batas. Sige, maraming salamat po sir sa services po dito tonight. Pero sir, may ideya ka ba sir? Any updates sa nangyaring enkwentro din kanina doon sa Kawayan sir? May isang NPA daw namatay na doon kaninang morning sir. Oo. At actually, kaninang umaga, kaya nahihirapan na akong kontakin mo. Galing ako dyan sa Negros Oriental at saka sa Ayungon dahil nag-award tayo kwentro dyan sa sa 1914 Century Battalion. Kasi itong nakaraang isang buwan, tatlo yung kwentro yung tapos isa doon sa 11th IB. Tayo po ay tulad ng pangako ko sa aking mga sundalo, basta maganda ang accomplishment nila tuwing kwentro, talagang hindi ko palalampasin ang opportunity na sabitan sila ng medalya. Maganda ang kwento kanina doon sa 11th IB kasi first, ang aking inawardan, yung K9 dog natin. Yung aso natin ang sinabitan ko ng medalya kasama ng kanyang sundalo na handler niya, no? Kasi aso ang nakapagpunton doon sa namatay na kalaban. So, yun yung kwento doon sa 11th IB. Yan nga ang pinunta. At ako nga sana, yung maasad, makapunta sana sa Kawayan. Sabi ko na nga, daan ako na yung tropa, pero sinabihan ako ng brigade commander, si Brigadier General Leo Peña. Sabi niya, sir, hindi pa nakababa ang tropa. So, pasusunod na lang ako babalik doon para mabigyan yung ating mga kasundalohan na naka-enkwentro nga. Sunod yung enkwentro ngayong kahit itong Holy Week, hindi po tayo puminto. Ito po ang aling na talagang tugisin ito mga armado na to, especially mag-election. Alam naman po natin ang kanilang modus, talagang nangaharap sila, nag-influensya ng ating mga kandidato, nangingitil. Kaya pinaiting natin ang ating pagtugi sa ating mga kalaban dyan, PNPA. Kaya nagsunod-sunod nga yung ating enkwentro. At kung maibabalita ko nga lang, since January up to now, meron na po tayong mga 35 na po na nasugpo na kalaban natin. Halo-halo na po dyan, namatay, nahuli, at na mga kalaban natin, enkwentro na nahuli ng pulis. So, tuloy-tuloy po ang sinaluhan. Talagang ito po ang preparasyon namin para sa election. Para makatulong kami na maging mapayapa at tahimik yung eleksyon. Itong mga 3 linggo na lang ang ating game time. Sige, with that sir, maraming salamat po sa serbisyo po ninyo. Mabuhay po kayo sir. God bless sa atin lahat sir. Maraming salamat. Sa magandang. Action Brian Morden. Action Firing Line. Si Major General Benedict Arevalo Macaction, ang pinuno sang 3rd ID sang Philippine Army, ang ari di karon gali sa aton man sa probinsya sang Negros Occidental kag sa Oriental. Kaya mo na ginapahalughog niya pa ang ngalan sining duha ka miyembro sang Philippine Army nga napamatbatan sining 40 years iya nga pagkapriso. Pertinot, tiyan mo na ang nokpo gani may ara sang pagpahanumduman sa mga kapulisan nga maghalong gid, no? Tigaling kiting bayan muna gina-target or gina-pointed out gid nila nga ti kuan gid biktima gid sang EJ kaya tong ginpatay. Kiti member nila mo, no? Kag ini mga suspect ti gobyerno ti suno kay Arevalo si check tanay na kay base hindi man na sila sundalo. Action Firing Line. At na respeto ginato nila, no? Kay ti amo nang ila sining palayag, no? Bao ari to ng litrato action kita mo na sang K9 nga ginsabitan sang medalya, Martino. Siya ang nakatultol sang napatay nga NPA. Syempre manimaho gining tawo. Action Firing Line. Mayo, no? Ati sige, congratulations sa Philippine Army man, no? Pati ido ginsabitan ka medalya, siya mismo nagsabit sa medalya. Action Firing Line.
Pagbalik naton karon, may istorya ta langaw Action firing line. Langaw sa ibabaw sang lamisa nga una pa kaon sang panihapon sa samanog kaon. Action firing line. Sige, ginaendorso naton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500 caps. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax
Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher. Sulod na ko di ara ba da siya gyapon na bilin. Action firing line. Antes para man ang tanan magka-aksyon, gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule, no? Dako ni bulig diya sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones. ACS Milyones.
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, Kaya 2022. sang langaw mga kaksyon, ang mga talamyawon tamat amaton taniya, no? Pasensya gid na dilatar kita kaina, no? Sa pagbasa. Action Brian na program na tapos eleksyon automatic level 3. Biskan labo sa bato. Plano na yan negosyo na may naman kon lain na ang presidente. Presidente ilista na. Okay na plano na ni kuno. Oo. Good evening, Action Brian. Negosyo na ya ang COVID. Ara na ang dako nga income. Tapos election, mabalik ang COVID. Si Abing Ablaw niya sang Candoni. Ha? Hello, evening, Action Brian. Ang party sa Central Market. Gimmick lang ni Mayor para ang baligya sa iya mag-vote. Pero pagtapos na eleksyon, pahalinon naman na sila. Thank you. Action na Bray, muro-muro para maka-money-money. Partino. Tapos eleksyon. Taas naman ang kaso ni COVID kay tingula naman. Kag mag-sikmuro naman ang mga tao tikon mag-konsulta COVID naman. Nga daligid lang. Masaka naman haw kay halos tanan nakapabakuna na katuntuhan ng obra. No, kita mo lang na, no? Sa Central Market na ining mga nagabaligya sa Guada, pwede gina sila pahalinon. Kag isaylo sa inabalang conveniente nga lugar nga maka-income sila tanan. Action firing line. In short, way gid sistema ang pagbaligya sa mga isda kag iban pada sa may Central Market, mga utanon kag iban pa. Pinagustuhanay. Ti kon ikaw man nagbaligya, bira-bira ka man plastar day para ka-income ka, daw mo na abi. Pero kung itutukan sa gobyerno ta kung paano sila i-plastar, pwede gid. Action firing line. Sige, istorya't anay langaw, no? May ara sa nagpalabot nga tagreklamo sa Barangay Iglawan, Banwasang Mursya, no? Kag nagapangayo sila sang bulig kung paano ini mapahalin ang langaw. Action firing line. Pertituod mo, no? Ang langaw mga kaksyon. Kung wala ka mo sang video dra sa radyo ka mo kapamati. Ang mga pagkaon sa ibabaw sang lamesa, hindi mo na makitaan. Tungod puro na lang langaw ang makita mo. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Maylin Elcolaran, no? Sa aton sining linya. Hello ma'am, good evening. Live kita Good evening. sa Action Radyo Bacolod, sa Action Brian niya. Sa Action Radyo Bacolod, oo. Mayroon ka, Action Bry. Aha. Anong imo middle name, ma'am? Tikar? Yes, Action Bry, Tikar. Tikar, no? Ang amon diri nga patrol reporter subong si Arlo Tikar. Aha. Oo, si Arlo Tikar, ano? Ma'am, din galing inyo gid sa Barangay Iglawan? Sa Purok Mabinuligon, Action Bry, Barangay Iglawan. Binuligo na. So, giri kami ma'am sang istorya sang langaw da sa inyo, ma'am. Ano ni siya man? Ang problema, malang din namon Action Bry, ng kada bala harvest sang manok, ang langaw nga nag-alambot sa amon, grabe, kadamo-damo, tapos grabe ang baho, aga-aga. Grabe, super, hindi ka baho-baho. Hindi sang manok, sang usbong, bala sang manukan. Okay. Bali, tapos langaw, paglagong, bala. Lagong, pasensya sa nagapanihapon, ha? Oo, sorry sa mga listeners. Okay. So, ining poultry ni siya dira? Poultry na siya, Action Bry. Mga pila ka bilog na nga poultryhan, pila ka tag-iya?
Do sa akon nga pagkabalo do isa lang man nakatagya pero may ang owner sa asyenda ginaya baligin rentahan na iya dota sa pagka-intindi ko. Okay. May ideya ka kung sinong tagiya sang poultryhan? Do wala gi ko black action by dida basta Puente Bella kuno ang Pilihan. iya na da. Aha. Pero dason police Mga pila na ma'am ka ano man, mga pila na ka ang capacity tuig na, mga pila na ka tuig na siya. more or less siguro action brand mga 5 to 6 years. Bago man lang siya actually. Oo, mga 5 to 6 years na. So, kada ano nga bulan ka ka-experience kamo sining kwan, sining lamok, langaw. Lang. Permi gud kada harvest nila guro sa isa ka bulan kisa silang or kadua. So meaning daw kwan na gini usual na gid ka katabo na dagali iya hindi kay every 6 months, every 3 months. Meaning daw alos adlaw gali amo na ning pangabuhi nyo na. Oo, amo na di ang amon nga sitwasyon. Kasi una hindi ka kita langaw sang wala pa na ang manukan mo. Ano na Kasi bong grabe. Ano kalayo ang distansya sang poultry nga ina sa mga pumuluyo, ma'am? Sa amon diriya, sa amon subong ya mga 100 to 200 meters away lang gid kami sa manukan. Lapit-lapit lang gid kayo action by. Lapit gilang katama. Mga pila kamo ka pumuluyo dira nagaantos sini subong. Actually damo halos tanan nga reklamo man tanan nga aso sa proper iglawan. So kay kami doon na separate kami sa proper iglawan. Ari kami diya sa may kami doon lang sa proper sa iglawan. Lapit lang gid kami sa manukan. So meaning halos nga ano nga mga tupad-tupad nga purok abi ang makit-an mo da or mabalaan mo nga affected sining langaw. Ano nga mga puroks abi? Amo man lang di actually ang amon mo ang pinaka-sentro gid tapos andito sa proper iglawan gid. Lambot pa nigulo sa Busay sa Bago City mo na? Hindi lang ko Layo sure na to. action by. Layo naman ito ya, layo na ni katama. Magambal kita iglawan din siya dapit sa Mursyaman. Ari lang gid siya going sa Mambuka. Lapit lang kami sa Kaliban. Ay, okay. Lapit sa Kaliban da sa may sa may barracks da sa una sang Philippine Army. Nandira. Okay, so naistorya nyo naman ning tag-iya, ma'am. Kung baga nagpalapit na kamo sa iya, nga ti amo ning problema nyo. So mga gabi action Brian, nakabaton ko chat nga naghambal na ko na ang tag-iya sa asyenda. Na daw hindi na siya gusto nga magmanok. Padara daw, bali last na lang ni ko ng harvest para nga wala na langaw. Pero nakareklamo na, I mean, why paging kami ka-istorya sa tag-iya sang poultryhan nga ini? Wala pa. Sa 6 years niya nga tiner dira, kung sila gid maning nagauyat dira sa sulod sang 6 ka tuig, nga amo maning antos nyo sang langaw, why gid kami nakakilit anay sini sa iya? Wala. Okay, so sa barangay, nakakadto na mo sa barangay? Ina, nagkadto ko para sa formal complaint action Bright. Nakabalo naman to si Cap. Kaya nagambal man si Cap nga wala din siya kung nakabalo nga amo na wala din siya sa may nag-complaint dito. Bali ako pa lang ang una nga nagka-complaint. Kaya hindi na kita grabe kita ang hagong sang langaw diri sa amon. Way labot ga hagong siya, higgo siya ihalin siya sa may higgo sang manok mo, no? So action ba hindi kami nakakaon pa. Hindi kami nakakaon tarong. Ginahulat pa namon magabi kag magkaon kasi hindi ka man kapungko sa lamesa kay grabe ang dayon. Gani manok kita ko di sa mga litrato nga padala sa akon. Pagbutang niyo pa lang sa sandiya, gintapok ana dayon sang ginatos-gatos iyang langaw, ano? Amo na gani ang problema na. So paano kamo magtulog kamo why man niya problema? Why man niya? Why man problema kay may kwarto man kami, no. Di siya kasulod. Anong sistema sa mga kabalayan, da may mga screen guard ang inyo nga mga kwan, ang inyo nga mga bintana? Actually wala ang amon balay sa bungya open kani kay wala pa naginabaligin renovate ni mo ti wala pa kami screen sa buong amon yung mga bintana open siya. So ang ako ng balaya nga ang sa kadugayon na sang panahon subong nang kamo nagreklamo ha. Amo na gani kay action ba wala ko diya katiner perme ato sa Bacolod ti subong ya kada perme ko din nagkatiner amo na nga experience siya bigyan gabi ang langaw kada lago. Grabe sa kada moon sang nag-ililistar da ikaw anang isog nga magreklamo subong nga bag-o ka man gani kapuli da ano.
Kaya hindi na gid siya maagwanta. Hindi na gid siya maagwanta. Hindi Siyempre. siya ang sasad na gid bala sa Oho. sa amon di tanan. So kung magkaon So ka mo, stress na gid bala. so magkaon ka mo, pagbutang nyo pagkaon sa lamisa, daw pa lumba-lumba ka mo ubos, ino? Oo, Purya kakapoy na gid gani ya manabo ka. Ano? Pero wala na lang kami kakaon, hulat na lang kami nga magabi para na lang minos ang guwa sa sangaw. Grabe, ano? Ti ano man, may ara ka mo da mga shield, ano tawag sila giniman, protection nga magkaon ka mo nga di sila kasulod, may mga inablang mosquito net nga ginatawag nila, may ara man ka mo da, butangan Ay nyo. wala na kami nag-aamon na action ba? Oo. Wala talaga panabog na lang eh. Oh, ti kung tabugon nyo gahalin man sila or ti way manibuot ang langaw Wala mo. gid gani. Wala gid gani gahalin ka kabungol lang wala. Kaya mo na nga kabudlay gid ang sitwasyon na mo. Budlay gid. Yeah? Way labot nga perwisyo sa obra sa pagkaon nyo, halit pa ni sa yung lawas mo, higko niya, higko niya. Consumption niya ang ginakaon nyo, gasulod sa lawas nyo, tapos may gani. kagaw ini nga dala, no? Si Kapitan Francisco Grailios, amo ni Kapitan da, no? Sa Iglawaan. Action ba siya? Oo. So proper, labutan man ni siningkwan, sang langaw, no? Labutan Oo, man. damo man to tanaw. Pero duway ka balos, Kapitan Hambalya? Kung way may Oo. nagreklamo? Ay, nano? Hindi ko man mabasal si Captain si balatuod nga wala man siya na-inform sa ibang dala nga mga pumulyo. So, wala siya kuno kabalo kay wala man to sa may nag-complain sa iya nga tapos isang langaw. Way man langaw to balaya ya, way na langawan. Medyo layo to siya action ba lapit mo to siya sa may Bago River kay medyo ulo antad siya sa Sa sulod sa sa anom Iglawaan, ka proper. sa sulod sa anom ka tuig nga antos nyo, way gid sikap kalibot-libot da sporok nyo. Hindi na lang po mag-comment action. Action helps daw ga hagong kita no, basi pwede ma-adjust gamay. Ito, mangkot malang kumoti sang 2018 ang kapitan nga eleksyon mo. 6 years na da, way gid sikap to be ka kampanya didto kag makaplo pamangkot. Uy, may langaw di gali, do mo na abi, no? Oo. Naka-istorya siya kay ako actually action ba nga nakalagaw di siya kuno pero why langaw kay wala kuno manok pa. Ti posible way gid siya naman natabuan, do mo na abi. Oo, wala siya natabuan. Okay, In fairness man kay Captain, di man ko ka-judge. Diba, wala man siya tuod na inform sa ibang dara nga mga dara. Husto na, insakto ng imo to. Di man di makaano kay basi kada kadtoy da wala harvest bala. Wala kuano. Kag way gid nagalinupad ang langaw. Galing isa anom ka tuig ba way gid matabuan bisan kay isa lang. Do mo malang akon nga pamangkot. Anyways, sige, si Kapitan, tinakabalo na ginman kahapon. Okay na, subong adlaw? Kay na lang action right. Tiano ko nung hambal ni Kap, ma-action siya? Or... Sa ambal niya kay na, niya hulat-hulat lang kamo. Kaya may hearing, pa kami nga nakasked sa sininga simana. Bali actually, kuno ang hearing, ipatawag niya pa ang kaligya sa manukan. Ati Mayo, gid, no? Kaya ang next Thursday, ang hearing ko, no? Aha. Mayo gid na ang amo sina, oo. Pero ari may pamangkot lang ko, antes pa naman gin patindog ng poultry da may ara sang public hearing nga gin patigayon abi na for example akong tag-iya mga pumuloyo ni ang epekto sa ning poultryhan posible nga may langaw. Okay lang sa inyo, da mo na abi natabo ni sa inyo before? Dira? Why? Hindi sure action ba ya, pero ang ako nga bate wala public hearing dira. Ay, diretso lang ni pero hindi ko sigurado gid. Basta mo nang ako nabatian nga wala public hearing nga natabo dira. Sige. Ang aton yang interview haway niya sang malaing intensyon ha. Galing kay ti amo na sa inyo nga side. Ako action ba, wala ko ya reason, wala ko ya malaing nga intention pa interview. Ang ako lang yung ma-address yung maladayon ang solusyonan. Ang langaw man lang yung amon yung issue. Wala ko yung issue sa iba. Dahil nga mga barangay officials. Ang ako langaw lang dito nga madula lang bala. Way man ta gani, way ka man gani guro ga mahandom nga pahalinon dang poultryan kuning imo daw i-address lang kung paano nila makurong ning ilang langaw daw mo man nang gurong bot silingon mo ano.
Oo. Bahala sila sa negosyo nila, Action Bright. Actually, wala kami alabot sa negosyo nila. Bisan bila pa na ka milyon. Di ang ilang negosyo. Wala mo kami alabot. Wala mo kami di ka pangayo. Ang amon, wala lang yung adlatan. Ilangaw. Gusto na. Kasi, stress man na sa amon. Health mo, kabudlay, pangadaan. Subong magmasakit siya. Imagine mo mga reactions ng iban di, ang bal ni Waldo, siya anong katuig, wala gidyak batsyag milangaw, araw-araw, no na eh. Batsyag man guro, galing kiti, labay-labay lang. Kuan lang guro. The kuan na abi. Sige. Ma'am Maylin, ma'am, salamat gid sa mga time. Kabay pa naga-monitor ang tagiya sining langa at tagiya sang langaw sang poultry kag sir, wala ini badly intention, wala ini ha. Wala ini sang negatibo nga kuan kundi gusto lang din ni Madam Maylin kung nga nagpa-interview sa Action Radio nga ipalabot da sa inyo kay I don't know why ka gid connection to kay sir or kay ma'am dira tagiya sining poultryhan nga inabalang in sekreto lang away nakadto ka makaistorya why gid o mo sinabi why gid Action Bright. So bilpagi diri sa aton why ni mo ya ginaguba negosyo nila ha ang imo ganiya health reason ni hazard kag kun ano pa nga problema sa purok ninyo. Ma'am Maylin, salamat gid sa mga time. I-update lang ko kung ano ang action himuon ni Kapitan Dira Grailios basta monitor mo sa gani grupo subong pwede gid siya katawag di sa aton sa amon di ho. Sige, Action Bright, thank you gid sa effort and time, Action Bright. Yes, nga salamat. Ati kami diri sa Action Radio kung may gareklamo ya tinghuan gid namon kiti amon ang trabaho namon mo. So ang tag-iya sining poultryhan nga ini basi naga-monitor man gaayo man kami sir basi may time ka na makaulo istorya man ding Action Radio Bacolod kung anong pwede nga mahimo nyo para sa pumuluyo dira. Salamat gid ma'am ang gabi. Mabuhay ka. Thank you, good Action Bright. God bless. Yes ma'am. God bless man. Action Brian Morden. Action Firing Line. Swerte tood no. Baw. Imagine mong langaw iya gadapo sa sandiya ginatos iya mo. Ano tong isa Action James man? Cake ato guro no? Cake atong daw nalikupan gid sang itom to nga daw thousands of langaw ang nagtabon to si ay sus puriya gaba. So sige, ang tagiyada basi naga-monitor kung paano nila ni ma-address, kung paano nila mahatagan solusyon to the best ginana. Sige. Action Firing Line. Balikan ta kamo karon dugay sa dugang pang mga balita pero ginendorso naton sa inyo ang Zanton Plus Herbal Soap mga ka-action. Baho sa lawas, punggod, kati-kati, ang imo sining nga bakukang dira, ang imo sining nga katol sa ulo, kuto kagiban pa. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of 20. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapuskuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilala Ayon kabulaga pamati sa Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso taman sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix maka-aksyon para sa pagpanglimpyo dira sa inyo sining lawas kag proteksyon sa naman nga sa isang balatian magamit na sang Life Extension products mga ka-aksyon. Pampabakod sang immune system kag pampaboost dira sa inyo kagalingon gamit na sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Coffee Mix. Makapangapik ka na, mabusog ka pa. Action Firing Line. Sige, ang ibang nga mensahe way kumalabot mga ka-aksyon ba o pasensya gid, no? Action Brian, amo na to ang aton naagyan nga kapiot tungod sang COVID damo pagid ang salawayon nga ahaw magsuksok ka face mask ritubado pa kag daw
kag daw wala man lang nahimo ang LGU pwerya sa may ara. Action Bray, may gabi. Grabe man gali sungad si Dr. Chris Rungon. Idol ko pa ni siya. Kag gusto pa ni Tani butuhon kay nami isang performance sang pandemic ko no. Pero basi ara na bala sa konseyo kung ano ang sungguran o sungaran basi sobra pabla kay the late Elmer C. Nga si pera na. Balaan ta lang na no. If the action bride diri sa amon la Castellana mo man na ang pigiri puwerte man kabaho kag damo man langaw. Yan di action bride sang cooperative ko no. Lihog lang ko action bride nami pag ini kong pa-interview ka kay para malabot ang tagpamuno da. Evening Action Bray, mga CSU sa La Carlota pangurakot. I'm sorry. Nga nagabulanti da. Pasensya na basa ko no. Good PM basi ang kapitan da isa man ka di tani mabasa budlay na 9:01 mga ka-action. Action firing line. Sige, standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Hinavia. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid maglibati kita buwas sa wang yapon nga istasyon kag oras sa dinkawan sa bayan sa Pilipinas. Laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tay Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless.